Sa good vibes, job order casual sa nga provincial capital ang nakapulot sang kahita nga may kwarta. Iya iniging turnover sa isa ka radio station agud tumauli sa tag-iya. Yaring report ni Nico Delfino. Agud makakinot nagapauli para magpanyaga ang utility worker nga si Rodel Vasquez sang barangay Estefania. Wala siya magdumdum nga sa alagyan, makapudyot siya sang wallet nga may unod nga 5,000 pesos kag mga card. Wala magsulod siya pensar nga interesan ang nakitaan nga pagkabutang. Kung kinanglanon niya man kag base kung personal yan na bakal na mga bulong manorano, amo na wala og gin mitiran bis ka na wala na ko kalanon din nagpuli ikaw ang magkaon sa balay kag nagbalik be. Kag tapos dito ko na yung tinob. Gin-turnover ni Rodel sa isa ka radio station ang wallet, tubtob nga nabalik ini sa tag-iya. Halos hindi naman makapating second-year college student nga si Miguel Rubica nga mabalik sa iyang wallet upod siya mga IDs kag mga card. Suno sa iya, nagabisikleta siya sang posible na wasi ang iya nga wallet. Sa kalipay, iya man gintagaan sang regalo si Rodel. Parang rare yung ginawa niya. Good heart should be rewarded. Pambihira talaga yung morals niya, yung decision niya. Bisan ang mga kaupdanan ni Rodel sa provincial capital ang nalipay man siya ginhimo nga katampad. Kag tungod man sa iya maayo nga ehemplo, mismo ang pamuno sa Progressive Alliance of Capital Employees o PACE ang nagdayaw kag nagrekomenda nga mapangitaan siya sang bakante nga permanent position. It make us man, of course, proud, no, na may isa kita kaupod for all this service nga na dinatag sa gobyerno na hindi lang diri sa ulubrahan napakita sa eksemplaryo nga pag-ubra kundi sa guwaman, which is ang honesty. Tanan kita not only public servant but ara gina yang kaapon natin. Kung hindi ato iuli agad siya economic, dako gina sa yang asset, hindi lang niya sa aerodel personal ibat sa amon. Masobra na sa 20 katuig nga job order casual sa Kapitolyo si Rodel. Para sa iya, dako na nga butang at tubtub karon. Nagapabilin siya nga may trabaho para man masuportahan ang iya pamilya ilabi na karon nga may pandemya. Enjoy ko na malamdang ubra ko sir. Impart ko na lang sa nandawin, enjoy ko sa ubra ko sa na enjoyment pa lang. Nagdugin mo lang sa inspirasyon. Para man kay Rodel, ang pagkatampad hindi lang sa hinimuan kundi pati man sa pagserbisyo nga iya ginpalabot sa gobyerno. Bisan mabudlay man kag hindi man madako ang iya ginaganar sa mga trabaho. Nico Delfino para sa DG Cast Negros.